Mga kapuso, mga Chief of Police sa Iloilo, ginpaandaman sang IPPO Director nga i-relieve kung makarecord sang duwa ka robbery cases kasunod sa mga insidente sang pagpang-hold up sa probinsya. Si John Sala nakatutok live sa Barangay Purok 1, Pavia, Iloilo. John? Jert, apisar nga kumbinsido ang Iloilo Provincial Police Office nga isolated kang hindi konektado ang apat ka mga pagpang-hold up sa probinsya sang Iloilo. Nagmando sa gyapon si Colonel Bayani Razalan sang mas madasig nga investigasyon. Apat na kakaso sa pagpang-hold up ang naglubtad sa probinsya sang Iloilo subong nga bulan sa Pebrero. Bangod sining may pila ka mga residente kag negosyante nga nagakatublag na kag isa dira si Nanay Corazon sa Barangay Pandak, Pavia. Ang pwesto sining nahamtang sigad sang dalan gani halin sang una nga hold up case nga na-record sa Banwa sa tong Pebrero 10 nga natabo mismo sa ila barangay. Mas nagahalong pagid kuno ini ilabi na sa kinitaan nga kwarta. Hindi mo pagpasayang-sayang, hindi mo pagpakita-kita. Taguon mo din mayat nga ipaano mo nga duway ka lang ng kwarta eh. Magluwas sa kaso sang hold up sa Banwa sang Pavia may na-record ban sa mga Banwa sang Santa Barbara, Barotac Viejo kag San Enrique. Gani suno kay Manang Renilin, mas maayo gid kuno nga magdoble pa ang police visibility kag seguridad sa probinsya. Kay subong gabi nagitsubong daw lain nagitsubong ang tiyempo. Mas ano nagitsubong daw tama nagid ka delikado. Sa una maglakat-lakat ka daw kampante ka pa subong niya daw gina-nervyos ka na. Bangod sini nagpaandam si IPPO Director Colonel Bayani Razalan sa mga hepe sa mga police station sa probinsya sang Iloilo nga hindi ni magpangduwa-duwa nga pahalinon sa pwesto ang mga mapapatud-an nga nagapabaya sa ila katungdanan. Pag nakadalawan ka na dyan, we will put you sa aming tinatawag naming board. Kung anong makikita natin na may pagkukulang talaga itong mga chief of police natin, I will recommend for their immediate relief. Sa apat ka mga kaso sa pagpang-hold up wala sa gihapon ginadula sa kapulisan nga may pila ka insidente diri nga himo-himo lang sa mga biktima. We are eyeing for a inside job kasi nakikita natin na may mga possibilities na itong incident na to ay gawa-gawa fabricated by the victims. Napasakaan na sang kasong isa sa duwa ka mga sospek sa pagpang-hold up sa nagapautang Indian National sa Barotac Viejo. Samtang ginapreparar pa ang pag-file sang kaso batok sa mga sospek sa pagpang-hold up naman sa fuel tanker sa Pavia kag nag-hold up sa negosyante sang isda sa Banwa sang San Enrique, Iloilo. Jert, magluwas sa pagpasangkad sang police visibility hinyuman sang pila ka mga residente ang pagpasangkad sang deployment sa mga barangay tanod kag force multipliers sa mga barangay. Jert? Madamo ganyan salamat sa update, Kapuso John Sala.